Manila Broadcasting Company. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa balita lokal. 4 ka lugar sa Western Visayas naka-alert level 4 status sa kaso sa COVID-19. Barangay Singkang Airport nagprepara sa oxygen tanks nga libre ginatanyag sa ilang mga pumuluyo. Balita national, Senator Gordon gintawag nga barat nga politician si Presidente Duterte. Ginbakal nga test kits nga may 6-month shelf life gindepensahan sa Department of Health. Balita international, US ginako ang drone strike sa Kabul, Afghanistan, naging kamatay sa napulo ka mga sibilyan. Sa sports balita, Philippine team ginlutos ang Nepal sa 2022 AFC Women's Asian Qualifier. Maayong nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, September 19, 2021. Ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y
Sunday edition sa Aksyon! Lasay 7 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Ginpasaka sa Department of Health ang Alert Level 4 status sa 4 ka lugar sa Western Visayas. Ginalaki pa ng mga lugar sa siyudad sa Iloilo, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Iloilo, kag probinsya sa Guimaras. Sa datos sa ginpagwa sa DOH, ginabasihan ang kada adlaw nga bagong kaso sa COVID-19 sa kada 100,000 ka populasyon. In-report man nga ang mga intensive care unit o ICU sa mga hospital. Kinasambit ng mga lugar ang may masobra 70% kag critical naman ang COVID-19 bed utilization. Ginklaro ni Bacolod City Administrator nga wala pa ginapatuman sa syudad sang Bacolod ang Alert Level 4 status nga gin-classify sa Department of Health sa Bacolod kag 3 pa ka mga lugar sa Western Visayas. Ang Alert Level 4 status isa kasahi sang risk classification sa COVID-19 situation nga ang tinutuyo amo nga ma-identify lamang ang lugar nga pwede mapatuman ang granular lockdown kag para sa amat-amat nga paghalog sang ekonomiya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni ang general community quarantine with heightened restrictions ang ginapatuman sa Bacolod tungod ginahulat pang resulta sa pilot granular lockdown na ginapatuman sa karon sa NCR. Naglabot naman sa 120,000 sa 64 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 850 ka kaso. Nanguna ang Negros Occidental sa may madamo ang kaso nga may 280, ginasundan sa Iloilo Province 174, Iloilo City 163, Bacolod City 96, Guimaras 44, Capiz 41, Aklan 38, kag Antique 12. Nadugangan sa 556 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 101,000 shin kag 8 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,812. Samtang 16,123 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa dugang nga balita lokal, nagpreparar na ang Barangay Singkang Airport sang pila ka mga oxygen tanks para sa ila pumuluyo. Nag-eksperyensya sang kabudlayan sa paginhawa. Ini ang inisyatibo sang barangay kasunod sang kabudlayan sa karon nga magpa-admit sa hospital. Sa datos sang barangay, may 8 sila kadalagko nga oxygen tanks nga ginarentahan. Nagbakal sang pila ka mga regulator kag mayaraman sang portable oxygen ang ilang ambulansya. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni punong barangay Rosini Distrito, dili nga oxygen ang libre nga ginatanyag sang barangay sa mga pumuluyo. Ginekemplo ni Distrito ang sitwasyon sang iya utod nga si Anay Konsehal sa SR Distrito nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagulat pa sa pila ka adlaw antes nga na-admit sa hospital. Sa karon may 4 na ka oxygen tanks ang nakulam sa barangay. Sa latest nga record may 68 ka aktibong kaso ang barangay. Sa nibaluan kalabanan sa mga hospital sa karon ang nagapagwa o kung nagpagwa sa advisory nga nalambot na nila ang full capacity sa ginpain nga COVID-19 beds. Nagalaom naman si Councilor Lady Gles Gonzales nga makabulig sa COVID-19 Vaccination Information and Education Campaign ang plano sa Emergency Operations Center nga pagbalik sa live program sa Facebook sa diin may pila ka mga doktor nga nagaserbe bilang resource person. Suro kay Gonzales, nagapabilin nga problema sang liga ng mabarangay ang pagpatigayon sa mga kampanya bungod sa kawadon sa interes sang publiko. Sa tiyak nga bakin, prioridad man sa karon sang ilang grupo ang pagpatuman sang minimum health protocol. Sila natungdan nga barangay base man sa damlag lang ginmando sang alkalde kasunod sang nagtaas nga kaso sang COVID-19 sa syudad.
Kag sa katapusan nga balita lokal, nanguna si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa pagpanagtag sa mga baboy sa sur nga bahin sa probinsya. 197 tanan ka breeder piglets kag 77 ka piglets ang nahatag sa mabanwa kag syudad nga sakop sa ikalima kag ikaanom nga distrito. Sa giniwat nga seremonya ginpahayag ni Lacson nga saguron sang husto ang baboy agud maglawig sa diin dako ang bulig sa palangabuhian. Sulod sang gobernador, ang Region 6 na lang, labi na ang probinsya amo ang hilway sa African swine flu. Dugang pa sini ko na maayo ang produksyon sa probinsya makabulig ini nga maka-export sang baboy sa ibang lugar. Ang nga programa kabakin sang Provincial Government's Livelihood Program Assistance. Sa mga balita national, Senator Gordon gintawag nga barat nga politisyan si Presidente Duterte. Ginbakal nga test kits nga may 6-month shelf life gindepensahan sang Department of Health. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday. How are you? Dali lang. Manamyaw kita anay subong live na live sa aton diri nga Facebook live. Good morning lang kay Mase Tofago. Good morning man kay Sir Milili Uligo, kay Alex Montesa. Yes, have a blissful Sunday. Kay Baryoga Ray Baryoga, good morning man sa imo. Kay ginatamyaw yaman si Dennis. Have a blessed Sunday. Miss Jinky Dilagdon, good morning. Kaya ginatamyaw niya sila ni Mr. Beboy Villasor, Ma'am Van and Doc Matt Mayo, Lulit Dilagdon, Papa Joe, Kirina Villaflor, Jean Dilagdon, Jane Nagor, Aldrich John Apil, kag tanan niya nga cousins, and of course, tanan niya members ng Energy Fans Club. Good morning man. Kay Maninoy Michael June, P. Season, have a blessed Sunday. Yes, kag sa tanan niya members ng Energy Fans Club, kag kay Kino, good morning man. Yes, tulog pa to siya guro. From Old Sagay. Uy, ara ka da subong sa Old Sagay. Sige, enjoy dra Maninoy. Kay Athea Kim Meriman, good morning. Pangga RR. Rihinyo, subong sa radyo na siya, bongga. Pangga RR sa radyo. Dra sa may Alangilan. Uy, kamusta ka, Mads? RR, dudugay na ko naka chika-chika. Miss Homa Lumena, good morning man. Lester Ray Benitez, good morning. Dra sa may Auckland, New Zealand. Wow, New Zealand. One of my dream place nga gusto gid kadtuan. Sige lang, soon. Miss Jinky Dialagdon, happy birthday siya brother-in-law. Colin sa UK, si Colin Ford. Happy birthday. Arman Regalado, good morning man. From Montara, Isabela. Yes, ginatamyaw man ni Alex Monteza, sila ni Ma'am Van, Miss Chinky, kag Doc Matt Mayo sa may Rochester, Minnesota and Arizona. Yes, good morning. Kay Beng Sitohado Muiko, good morning, watching live sa Sitio Banman, Barangay Locotan. Keep safe and God bless. Kay Wilma Inocencio Cabarles, dala sa may Isabela. Maayo lang nga agad dala sa inyo. Okay, sige. So, standby na for Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa iyong balita Sunday Edition sa Aksyon. Size, 17 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita National.
Gintawag ni Senator Richard Gordon si Presidente Rodrigo Duterte nga chief o kon barat nga politisyan matapos gindepensahan ni Duterte si Presidential Economic Advisor Michael Yang kaiban pa kay babado sa paghatag sa government contracts nga balor 11.5 bilyones pesos sa isa ka undercapitalized nga kompanya nga among Formally Pharmaceutical Corporation sa tuig 2020 kag sini nga tuig 2021. Sulo kay Gordon mabudlayan depensahan ng presidente bangod wala ini nagagiho nga nagagawi bilang presidente. Dugang pa ni Gordon, hindi siya ang presidente nga dapat respetohon sa mga Pilipino. Madumduman, madamo na sang interviews kag bisan pa ang Talk to the Nation sang presidente. Sa diin ginapakamalaot sa niyang senador kag ginmando ang pag-audit sa Philippine Red Cross sa pihak nga isa ini ka pribado nga kumbuyuhan. Ginklaro sing Department of Health nga ang ginbakal sing gobyerno nga RT-PCR kits for COVID-19 nga may 6-month shelf life ang malayo pa sa expiration. Nagpagwasa ang klarifikasyon ang DOH matapos ginpahayag ni Senator Francis Pangilinan nga base sa inspection nga may pirma sang PSDBM nga nakasaad nga ang mga ginbakal nga test kits ang may 6 lamang kabulan nga shelf life sa piyak sang requirement nga 24 tubtub 36 kabulan halin sa petsa sang delivery. Din pa siguro man sa DOH nga ila lamang ginbakal ang test kit nga may standards ang World Health Organization o WHO kag nakapasar sa RITM evaluation. Gin-insiste ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginakonsiderar sa enhancing ethical issues sa pagpadayon sa booster shots. Suno kay Duque, madamo pa nga Pinoy ang wala pa nakabaton bisan sa unang dose ng COVID-19 vaccine. Patag ni Duque nga ang pulisa sa booster shots ang yara pa sa evaluation sa vaccine expert panel kag tanan niya experts group sa COVID-19 vaccines. Dugang pa sini bisan ng World Health Organization, wala man nagarekomendar sa booster shot bangod sa kakulang pa ang supply sa COVID-19 vaccine. Ginapangalong naman sa Department of Health o DOH ang mga nakarecover na sa COVID-19 kag ginapasunod man sa health protocols tungod sa posibilidad nga liwat matapikan sa virus. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere, kinanglan tandaan nga bisan nag-ayo na sa COVID-19 may posibilidad nga liwat matapikan kung wala naghalong kag wala ginasunod ang health protocols. Pinahingyo man ni Verriere ang tanan nga COVID-19 survivors nga magpabakuna. Kag sa katapusan nga balita national, ginanunsyo sa National Task Force kon NTF against COVID-19 nga natapos na ang bakuna sa 40 milyones ka doses sa COVID-19 vaccines antes pa ang gintalana nga makumpleto ini. Suno kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Nalabot ini sa tong Setyembre 15 sa di naglabot sa 40 milyones 33,388 ang nabakuna. Base sa records ng National Vaccination Operations Center, 40,518,885 ka doses na ang nabakuna sa bilog nga Pilipinas. Last 6:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning liwat sa aton mga ka-aksyon. Kay Editionwith dira sa may Victoria City, upod man kay Nanay Isabel, maayong aga dira sa inyo. Kay JR Pelayo, good morning man. Ma'am Van Starmayo, watching from Windy City, Chicago. Yes, have a great Sunday, Chicago, Illinois. Okay, enjoy Ma'am Van sa imong nga paglagaw-lagaw. Ernie Odasco Lidas, good morning man. Kay Che Zamora, happy birthday kay Kuya Moises. Okay. Kay Bia Jonathan, good morning. Kay El Spoon, good morning. I love you. Ay, bongga. Sino nang gina I love you, yung man? Basta nagtalang si El Spoon. Good morning lang sa inyo. Kumparing Bia Jonathan, good morning man kay Marijoy kag duha mo ka kiddos. Kay Ella Natibuok Igina or Ihina.
Good morning. Dra sa may barangay Minoyan, Mursha. Uy, mayong aga mga taga Mursha ha, mga ka-aksyon to dra. Edmar Estrebella, good morning. Greet niya lang Estrebella family. Kag Subibi family, Kabatangan, Talisay City. Good morning sa inyo. Kay Wilma, Kabarles sa may Isabela. Okay, good morning, Lewat. Kay Chevy Tan, good morning man. Tamyo ko sa kon panimalay, happy Sunday. Pamati kami tanan. Yes, oo. Sa mga masimba, subong adlaw halong gid mga ka-aksyon. And happy Sunday. Kay Bibing sang Barangay Granada. Sige. Good morning man kay Besana Stephen Sales. Good morning sa imo. Kay Christine Minyes Villalobos, have a blessed Sunday. Tintin, dra sa may DSB. Maayong aga gid sa inyo dara. Okay, good morning man. Kay Sir Awin Torres sa may Hinubaan. Sir, good morning. Kay sa tanan niyo members ng Energy Fans Club, good morning sa inyo. Wow, may nakita ko to, may t-shirt to nga ginahimo. Tahom. Sige. Good morning. Sige. Good morning man kay Sir Leo Talaban sa La Castellana. Kay Kagawad Milagros Alit, maayong aga gid sa inyo. And of course, happy birthday sa tanan nga may birthday subong nga adlaw, September 19. Sa akon hinablos dara sa may Mindanao, birthday niya subong. Happy birthday gid sa imo. Enjoy your day. Okay? Sige, standby for Balita International kag Sports. Sunday Edition sa Aksyon. Las 6:25 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Ginako ni U.S. Central Command Commander General Kenneth McKenzie nga hindi IS militants ang mga nagkalamatay sa drone strike sa Kabul, Afghanistan, kundi lunsay mga sibilyan. Pero kay McKenzie, target kuntani isang strike ang mga ginapatihan miyembro sa IS militants nga responsable sa suicide attack sa Kabul Airport apang nagsala lang ang US forces. Naglansa sang drone strike ang US kasunod sang suicide attack sa Kabul Airport. Nagin kamatay sang masobra isa ka gatos ka tawo kag 13 ka US servicemen. Kag sa ato naman nga sports balita, ginpierde ang Philippines National Football Team ang Nepal sa Nepal 2022 AFC Women's Asian Cup Qualifiers sa ginpatigayon sa JAR Stadium sa Tashkent, Uzbekistan. Nagdaog ang Pilipinas sa team sa score nga 2-1. Una nga nag-score sa ikasyam nga minuto ang Nepal, pinagi kay Bimala Chandhari. Apang napatas ini ni Tanhay Ane sa ika-89 nga minuto sa hampang. Nasunda naman ini sang midfielder nga si Camille Wilson sa injury time. Pinanglan sa karon sa Pilipinas nga magdaog batok sa Hong Kong sa Biyernes para makasulod sa 2022 AFC Women's Asian Cup sa India. Last 6:26 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo, Setyembre 19, 2021. Yes, good morning liwat dra kay Ma'am Van. Nabasa ko gid Ma'am Van. Enjoy ka dra sa Chicago. Mga nagano ka Ma'am Van vacation. Enjoy gid dra, okay? Sige kag kay dali lang kay pangga RR nyo liwat nagapamati siya. And sa tanan nga nagaupod sa akong sining adlaw,
ating Domingong edisyon. Good morning, Andres, sa inyo. Keep safe. Kay Sherilyn Oro Javier, good morning man. Sige, God bless us all mga ka-aksyon. Ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.